Nagalaum ang kampo sa mga Duterte nga mabalabagan sang disbarment case ang pag-apply ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa pagka-Ombudsman. Ining kasunod sang pagpasaka ni acting Davao City Mayor Sebastian Duterte sang disbarment case bato kanday Remulla, Defense Secretary Gilbert Chidoro kay iban pangamatagas nga opisyal sang pungsod. Kangot ini sa pagdakop kay anay Presidente Rodrigo Duterte kag pagdala sa iya sa detention facility sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ginfile kahapon ang kaso sa Korte Suprema pagi kay Attorney Israelito Torreon nga amo ang legal counsel ni Duterte. Ang iban pang respondent sa kaso, amo sanday Justice Undersecretary Nikite kag Prosecutor General Richard Fadulyon. Pahayag ni Torreon, ang mayor nga tuyo sa ila pag-file amo nga mapasabatang respondent sa ginaaligar nga paglapas sa Code of Professional Responsibility and Accountability nga mong ginasandigan sa ethical conduct sa mga abogado. Kung ma-block man sini ang appointment ni Remulla sa Ombudsman, konsekwensya na ini sa niya ginhimo suno pa sa abogado. This is related with the kidnapping as well as expulsion of former President Rodrigo Roa Duterte towards The Hague, Netherlands. So in the light of the fact that the family has decided to file a disbarment complaint against these lawyers who happen to be high officials of the land, acting Mayor Sebastian Z. Duterte decided to file it himself in behalf of the family. Sabat naman ni Remulla, wala man siya nakibot sa kaso nga ginpasaka sa iya. Ginbalikan sila nga nakafile na si Torreon sang kaso sa Supreme Court sang na-confine si Duterte sa airport kag ginaistorya pa lamang sa antes dalon sa The Hague. Pahayag sini hindi lang matago sa mga Duterte ang ila hindi pagpabor sa natabo sa amay nga Duterte. This is not the first case he filed. He's been filing cases. So, wala, expected lang yun. Sir, bakit po nasabing expected? Kasi he lawyers for the Davao Group. He lawyers for the Davao Group. Kaya, yun na yun. Kahit the Supreme Court siya yung nag-file. He filed cases in the Supreme Court. I think when PRRD was already placed in confinement sa airport, ang kinakausap pa lang, nag-file na siya ng kaso sa Supreme Court at sa ibang courts pa yata pa lang. Sir, and also sa Ombudsman recently, di ba? Oh, yun, no? So, expected na yun. I think that these are, wala, hindi natin maintindihan na. Parang they're so, they can't hide their displeasure. Nabalian si Department of Justice Secretary Remulla.